Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Yes, size. This time check is brought to you by immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! sa balita. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio! Luwag minutos nakaligas sa tak ng alas sa Jess Action Radio Philippine Standard Time. Salawat maayong gabi na naman Bacolod, Pilipinas. Sa kodo malabutan sa signal sa DYEZ Action Radio Bacolod inyo palatuntunan. Lunes tubtob Sabado, Action Night Patrol. Liwat naman nga mga pangalagad sa sining Biyernes nga presentation. Yari kita sa kinatawag nga Friday the 13th. Biyernes nga daw. Aman ang ikaduwang Friday the 13th. Sa nga tuwig 2020. Ginasiling mga kaaksyon nga mariit-riit ang kining adlaw. Wagid nagpalibak. Tangod subong lamang agap iya mga kaaksyon mayara sang isa naman ka makasalid nga aksidente sa dalanon. Gasaniin mga kaaksyon mayara sang apat gintaran ka mga salakyan. Ang involved sa saning aksidente. Silawat mga kaupo na ito at ato sa mga action unit reporters. Sabayan sa nga balita nasyonal, action and defensor. Sa patrol pag-aopdag kita ni action John Diaz with action Nixon Tahom. Ato sa mga action unit reporters sa Soro Central kag Norte kabahin sa ato sinipinalagng probinsya. Ang probinsya sang Negros Occidental. Magadulong man sila karon sang inasan na tipon nga mga balita dahil lamang sa inyo sa nga palatunturan. Action Night Patrol tub-tub sa tak na nga alas 11. Aton katuwang diri sa Technical Control Action Delmar Madera with action
Elway Dutilio sa ato sa nga IT expert. Inyo ka-aksyon na Marlon Hervaya. Nanong mga balita nga naggalinagumba sa mong sa nga gabi. Wala pa maulumpawan ang mga tao. Dere sa Bacolod sa kahangawa nga gintuga, kahangawa nga nabatyagan. Sa makasilid ni nga trahedya nga natabo sa may dalan sang Lacson, San Sebastian. Atong ambulansya bla. Sos kadamo gali sa mga nakakuha sang video, naka-record sang video. Pila ka minutos ang nakaligad sang bumalintong ining ambulansya ho. Subong ara amat-amat gina-post sa social media. Pero sa mga nag-post sa social media, medyo limit man sa pag-post mga ka-aksyon kami ara sang hindi dapat pwede nga makita ng publiko mo. Kaya nasakitan sa nadangatan sa mga nagkalabiktima ako nagkalapilasan. Sa latest nga video maka-aksyon, may ara sang nakapost sa social media nga makitaan ang nagatakilid na kagupi nga ambulansya. Pagkatapos nakitaan ang kamot nga gaamuna sa sagwa sang portahan ho. Nga pipi sa simento. Bosilingo nagapangayo sang bulig. Gasakay gali ato nga babaye, siguro nurse ato, sa front seat sang ambulansya. Tupad sang driver mga ka-aksyon. Pagkakita ko sang video maka-aksyon daw, why ko makapadugay Kamot lang agwa mo gapipi sa dalan sa simento mo na mo silingon ka pangayo sa bulig-buligan sila. Kaya ano ka hindi sa sige na magkagwa. Kaya nagatakilid ang ambulansya. Kaya sa ulihi na matindog man ang ambulansya, ang samayong palad nakaluwas yadtong. Mga nakasakay sa ambulansya magluwas kilabang ti sa driver Kaya pilag ito ka mga grabe ang pilas nga naangkon. Di ining aksidente sa dalanon mga ka-aksyon sa Raselintra, wagid magpalibak ang ining ginatawag naton nga Friday the 13th. Ay subong lamang sinagap iya mga-aksyon may trahedya na naman. Nga nagluntad dito ho sa mga tunga sandalan. Ang mga salakyan halin sa sur kag norte hindi makalabay kaina sa National Highway sang Valladolid na sakpan ini sa barangay Mabini. Below boundary ini sa barangay Konsang Banwasang Valladolid. Kag Banwasang Pulopandan. May isa ka truck mga ka-aksyon gakarga sang tubo. Ang report na lukpan sang guma. Paggalupok sang guma, pinakayasan posibleng driver ang manubilaw ay makontrol. Nakabunggo siya sa pila ka mga salakyan. Private nga salakyan, Honda Jazz, auto mag-aksyon. Pagbunggo sa auto, ang auto dito nag-subsob sa poste nga ismantados kilit sandalan. May isa pa ka tricycle makakson ang ginapukan sa tricycle dito sa unahan sa auto. Talamnan nagali ito. May isa pa ka motorsiklo, may isa pa ka multicab. Ang auto kung makita nato makakson sa picture ara sa Facebook page sa Action Radio Bacolod. Gupi kag nasungi gid ang uluhan nga bahin sini. Ang tricycle sa Naselintra dumiritsos talamnan. Ang truck na tumbagin kag tumakilid gid. Siyempre gakarga tubo pag takilid ya. Ang ginakarga yang tubo magkakso na wasag nga sandalan. Ang apat ka lanes gisang dalan ang bilog nga highway gid. Ginlikop sining mga nakalaula nga mga tubo. Hindi pwede kay na makaagi nga mga salakyan magluwas kay lamang sa mga tawo kag motorsiklo. Ang pinakamasubo na rin mag-aksyon bagod may mga persona. Ang inisal nga report kaina sa ato sa nga patrol with action na Jana Diaz. More or less mga pulo ka mga tao ang nagkalapilasan. Kagagindala sa ospital. Di manaon tanong dugay sa ato sa nga patrol.
ang labing ulihi nga kahimtangan sa mga nagkalapilasan kay investigasyon sang traffic investigator sang Valladolid PNP. Si Mayor Bibot Miravalles maka-aksyon enseguida nagresponder sa area para magbulig man. Nag-ausisa man kung anong ginhalinan kag kung paano to pan may naula pa nga doala asayte mo. Mo tong ang dalan kay na medyo maduludanlog. Agin pangitaan nila to kainasang equipment halin sa DPWH para nga matama to kuha to mga naglalapta nga mga tubo kag mabasyahan sa tubig matinluan ang naglalapta nga asaytis dalan. Kaya mo nang nagpapukaw naman sa mga negrosaron kagabakalod noon nga aksidente sa dalanon sa mong lamang gagabi dira sa Banwasang Valladolid. Ano ba ba sa nga balita sa bahin sang lokal, isyo sa ginasupply nga tubig sa Bacolod. Basiwa kag ang ginatawag nga prime water nga kasugtanan, ano ayhan ang malabutan sini. Bahuong serbisyo no kayuhan nyo anay. Ay kadamo sa mga tao konsumidor nga reklamo gid. Ang RTC mag-aksyon nagbasura sa instant petition. Ngagin pasaka sang grupo ginatawag nga Amlig Tubig. Para kuntaan nga hangyoon, ang ginatawag nga declaratory relief kag declaration of the nullity. Ang nullification sang joint venture agreement sa tunga sang sining basiwa kag Prime Water Infrastructure Incorporated. Isa din sa mga nagpasaka sang petition mag-aksyon among nagaysahanon man nga Opposition Councilor sa Bacolod Wilson John Gamboa. Pabakod-bakod na rin niya makaksyon ebidensya ang hampang pero damo ang nagasiling. Nabasi may kapit o kon palapit portion na naman. Last 10:18 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Oy damo sa mga pamangkot na no ng sitwasyon sa panahon naton subong man. Nga sakit balat yagon to makitaan tang picture sa bayan sang Luzon kag Metro Manila no. Kadamo-damo maka-aksyon sang mga naapektuhan to. Pero ang pag-asa maka-aksyon may maayong nga balita inanunsyo sa mga hapon. Medyo pulo pa umpaw niya. Sang kasakit nga nabatsagan sa mga Filipino sa karon. Bangod sa mapait nga nanagatan sa nga madamo nga mga tao sa Luzon bagon bansang baha. Hindi ya basta-basta kang hindi lahog-lahog nga baha. Wala pili manggaran man kon pigado. Sikat ka man kon hindi. Basta ang puloyan mo ara sa lugar nga ginbahaan. Pati gani artista ay nagwangal man. Bangod lubog na lubog sa baha ang ila sa nga balay. Mga gamit nila pati malahalon nga salakyan sus. Halos hindi napakitaan. Ang pag-asa maka-aksyon nagsiling nga wala sila sang namonitor nga bag-o nga LPA, low pressure area nga nagatika-tika, nagasulusin-ing sa Pilipinas. Sa lipot nga sigulanon ti way kita sige na paabot nga bagyo mga abaning plastada. Mayo kuntani. Pero ang balsang pag-asa hindi panipiho nga waay sang bagyo. Bangod ang Pacific Ocean aktibo sa gihapon nga amo ning posible halinan na naman sa panibag-o nga LPA. LPA nga way ko na sang walo warning. Kaya mo na pangamoyoon ta na lang nga si Bagyo Ulysses. Amo na lang pinakakatapusan nga bagyo. Hindi na magsunod-sunod ang apat pa nga yara sa listahan. Mayuyong pa to, may Suzimo. Sige, kabay pa nga sa sulod sa nga pilakaadlaw, buwas Sabado, Domingo, Lunes, at ito masunod nga simana. Ka-eksperyensya kat na sang mainit-init man nga tiyempo para nga malalaman ang nagkalabasa nga mga lagyan.
Nagdasig magbala ang linabhan ni. Alas 10:21 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Sa sari nga mga tinaw na makaaksyon unahon naton check ang patrol. Observation report, aber siguro nakabalik na sila sa may sunod sa Bacolod matapos yung responder sa aksidente dito sa may Banwasang Valladolid. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Sa patrol observation report ni Aksyon Jan Diaz. Aksyon Jan, mayong gabi please come in. Ala! Friday the 13, gili. Hindi. Amugin action mo ang reaksyon sang damo. To kayo nang nakita namon sa palibot Oh. sa area sang Dulid. Ambal nila Friday the 13, gili subong. Amba ko, amo na ako. Ivan Garudo kapati, gidla sa'yo tawaga Friday the 13th action mar. Rason kan nga kay nadig na malulog, sir. Friday the 13th, gili subong sir, no? Munaguro nga, oh. Briskad gisya, sir, oh. Sini nga gabi action mar, actually action radyo Bacolod gidamang ang media entity nga nagkadto dito kay nasa lugar mismo, no, tingala ni si Mayor Bebot Miravalles kung nga nakaralabot patatong ato ang gabi na dulom na gid action mar, pero action radyo Bacolod nakaralabot pa kamo diri sa may Valladolid amo na sa ni oras ba Bisan gani sa Banwa sing ubaan kon pwede kantuan sa patrol eh. Gani, ang bako gani, bisan nyo din nga lugar lang mayor, basta gani may balita, tinaro ng akson. Mayo man ki nakapabalos kay na, pagi sa akson radyo Bacolod, sa tanan yung mga motorista, kinala nila mag-divert, no? Hindi sila kalusot, abi. Pero sila gabi, may mga private, dito nga mga individuals, o kung mga kompanya nga nagpadala, isang ano na, payloader, na bilang ginatawag akson mar, ang payloader, amo na sang do backhoe sa blangat suraya. Hindi, basta payloader sa nga pag-aakot sa sang tubo para mapapahigad. Kaya ang una nila action mar, ang tabos na dagali, ining howler, gid sa nga 16-wheeler na bilang howler. Dako, gid kung ang palda ni Mayor, kung magbalabag na sa dalan, lataw pa ng ulo, ya. Tikay nagatakilid to sa over yan ang 4 kalinya action mar. Kaya pala Mayor, kung nagpadlong pag-inibe, lapaw pag-inibe niya sa may gutter, guro sang dalan. Amo to rason ko nga kay inaksyon mga kung nakita naton sa lugar nga pagkatumba, ang natabo na galiga biyahe sa hinay laman lagan niya kuno, naglupok ang kumay, gulpi, way nakontrol ang manobela, nagdariri sa, binibot sa ingoon, nagwarik, diri pawala. Pagwarik pawala, may nagasugata, una nagasugata, abi ining carry, nabungguan niya, head-on collision, the total wreck destruction ma. Kung nakitaan mo darang TL ka babae, ito ba? Pasensya sa itong mga kakson, dunot mo. Kaluloy-luloy, na lang blang do gagyo-giyo, na blang do kung maagyan ka hangin, do nagapay-apay. Amo na lang itong sitwasyon sa TL ya, ang yabaga, galuy-luy. Boss sila nagsun dyan ang direksyon sa ring truck ni nagapadorte sa kay pagwarek ya pa wala hindi na lugar ya mo. Yes, from north from south to north action mar, no? Yes, amo to nga ang nagasugata siya una nga kere, amo tong una nga nakabunggo sa iya. Initially, amo to nga ni Mayor Kina, una yung nabungguan. Ang kere. Pagbunggo ya, may harap yung election man nagasunod nga isa ka Honda nga auto nga nagaduwag sa puti. Pagbunggo ya sa Honda, ang nabungguan sa Honda ang ulo lang bala. Ang sa may goma, dampi, kagang sa may back sa passenger side. Pagbunggo, mayroong traction mar, may ara sang poste nga simentado. Digto nagpilit, ining auto sa poste. Pagpilit ya, nagsteady dito sa gasunod gili sa auto, motor. Ang motor action mar, ang tricycle rather, ang tricycle may kargada, pato nga mga ice bucket na bala, nga puno sang isda. Ang sa dalon to gali, talamnan. So dito nagdesisyo ang motor, damo tubig, ang talamnan, bala mo nagbalik sa tubig ang isda. So tinadagdag to action mar, no? So isip-isip nila, duwa ang sakay sa may carry, duwa ang sa may bahin sang auto, apat ang sa motor. All in all, may duwa pa rin ibang nga pilason, pulo tanan, it's ang ilang nga ginaisip nga mga gindala sa ospital.
ako di kay Mayor Miravalles kay na. Wala pa gid man sang investigation nakatapos sang Valladolid PNP. Kaya ginauna ni Action Mar ang pag-divert. Pero ang pinakauli sa aton nga update diri na bulubuliga naman na nila patindog. Kaya ginta pagintinluan pa rin ang dalan nga dapat wala sang tubo nga galaktas dalan para at least kuri patindogo na gani ang salakyan tapos na lang para sa ila. So mga payloader, ang laing Action Mar kaya ang payloader hindi ba kapabok sa dalan nga para dito naman sa likod ang isa diri sa tubang malalay. So ang kakatabo is ang payloader sang Banwa sang Pulupandan amo to nag-rescue. Isa. May payloader pag Action Mar aling diri sa Bacolod nag-rescue duha ka bilog lagko naman niya. Di dapat nilalay sa piyak. So mga payloader naman sa ibang Banwa sa luwas ng Dulid amo naman to nag-rescue. Kaya hindi pwede ka tabok-tabok mong sa dapat nito gid payloader nga makapalusulod diri. So mo tong sitwasyon kay ina and then gimbululigan nila Action Marlon, no? Sa buong aksyon dyan, pwede malabyan na sa salakyan ng area. Ina kay depende pa kay ang ila estimate kay ina probably mga 11 PM pwede na nila mapaagyan ina kung natapos ng investigation sa mga otoridad. Actually pwede ka sa action mo basta nagawa sakay ka na motorsiklo single bla or nagalakat ka may arag kitid nga lagyan nga pwede ka to na kalabay ginapalabay lang galit ka ginatrapikan lang nila para mabalaan nga or other kung safe siya or hindi. Pero most probably kung mga four-wheel vehicle lag kung salakyan, hindi kita pwede. Kaya nag-protect kong pila, na mo nagapinila, mga stranded bla, nga mga pasero, kaya neto ito nga seres, nga hindi siya maglibot sa may maaw na Carlota, kaya layo, nagit-blaguro. The white choice, alang-alang agyan ng mga tubo. Gani, pagaling na namon sining gabi, nagulat dito sa iyang bakutiyawan ni sa karon ulat to bas yan oras karon mapaigad to karon pasero ya kaluluoy ko di pa to guro nga lugar magpinauli bla. Ay danong nga driver man. Gani dikto gid sila lang tiner pero iba niya mga double tire mga series dikto gid naglibot Action Mar pala Kalotang area. Kaya mo tong advice si Mayor Miravalles temporarily divert grabla palulutsan pamaaw libot dikto sa may San Enrique or Sibukaw na kung nagtawag nila o pwede mo sa kalapos kung may lalakturan papakadto sa may area sa Nakalota Action Marlon, no? So motong gilibot nila kay ina sa ibang nga masalakyan kay Tikumo hindi malabir ang dalan apat ito mga linya 4 lane na grabe ang sa High National Highway sa Banwa sang Valladolid. Sa mga wala imagine ko ding lugar ang lugar ni Action Marlon lapit sa bahin sang Bangga Pulupandan bla na uluunahan lang gid kay ang duwa ka lane ari diri sa linya sang truck from south to north ang cover na sa sandalan sang Barangay Mabini Valladolid. Ang piyak diri nga dalan nga kung sa din ang ulo sa salakyan ato digto cover naman sa area sang Barangay Mabini Pulupandan. So boundary na to sa duwa ka mga Banwa Action Marlon, no? Amo tong lugar kay ina naman. Anyway, ate karon ni gabi ang patrolal kami sa Mesyonad sa Bagkod nakita naton dalan do Friday night. Pero kalilong kay nadudla ang mga tao kagabi. Kay base ko luwat mao mag-operate ang Emergency Operations Center kag disgrasya ati amo gid pagsiling nga palit gid munong gid ang kalabanan kay mapasirad-an gid sila, no? Nami tong tanyempos Bacolod wala gid man diri senyales ang pagulan abi karon nga gabi o puri tayo yun lang Action Mar para at least bala karami sa tulog sa aton tanan nga mga ka-action. Anyway dugay bantayan makon mo gapo gabi may baybas tong CDEO sa may Sibukaw. Karon nga adlaw di na boots gas plus sa Bacolod do may baybas operation na naman. Plaza Publica ang venue sa Baligyanay. Oh, Plaza Publica Action Mar naglabutalay diri Baligyanay illegal nga droga. Pero diba? Hindi pa basta-basta kay mga ginatos kamil pa ang nadakpa ko na recover sa subject ng operation. Tag ang lain diri Baligya ni small ni. May pwesto sa mall. Sa Sige mall. na padalman nila, kung tasib na pati sa mall, gaduhulayaw. Laban-laban eh. Ate, amo na ginapadalman subong sang kapulisan. Bantay karon detalye sila diri kay na-interview na nato ang team leaders ang kapulisan nga nagkasa sa ning bypass operation sini nga gabi diri mismo non ang bypass operation naglabot na or ang transaksyon kag nadakpan ini mga persona
sa area sang Plaza Publica diri mismo sa syudad sa Bacolod mga kaaksyon. Amo na ang pinakaulong sitwasyon diri sa aton naman sa palibot sa syudad sa Bacolod sinigid lamang nga gabi. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Action Night Patrol Field Report. Salamat sa observation na report sa ato sa nga patrol plus ang una yang pag presentar sa ring nagluntad nga aksidente dira sa banwa sang Valladolid. Balikan talang ang ato sa nga patrol karon na. May Baso Operation Plaza Publica sunod sa Bacolod ang venue mo. Bonsilingon, may ara gali nga nagabaligya sa illegal nga droga dira sa Plaza Publica. Magsiling kita by Baso Operation ti akto nga nagdaho mo sang illegal nga droga sa nagapakuno-kuno nga push your buyer. Kasi dugay na nes Plaza Publicada. Subola ng butikan. Tigado na gid. Last 10:30 uno na aksyon na Radio Philippine Standard Time. Sa saringabahin na hibalaon tara maka-aksyon detalye sang balita sa atos sa mga aksyon unit reporters. Ang balbalon tari ang mga detalye sang balita nila maka-aksyon. Basta gani Biyernes alas 10 nag-umpisa ang Action Night Patrol para nga mangintayo yun ang pagbalbal sa mga nagabaga-baga nga mga balita. Unahon naton hibalo maka-aksyon report gikan sa may surad sang Cadiz. Ang report ni Aksyon Roger Gutib. Action Night Patrol Field Reports. Aksyon Roger, mayong gabi sa report please kami. Yes, Action Marlon sa aton sa mga balita gikan diri sa norte ng probinsya sa Negros Occidental ang ginabulubantayan din nato na sa Marlon actually ang inibalang kaso nga ate i-file na sa isang city PNP sa pagdalotang sining number 1 nga barangay Kagawad nga si Kagawad Mario Negro sa barangay Lupisay na siyudad sa Cadiz kay Kaina damo na ito i-file ang kaso pero wala matigayon kag sa report nga i-file ang kaso base sa payang mismo ni Police Major Albert C. sa Lunes na kag ma-inquest pa man ining tatlo tanan ka mga nagkaladakpan at palit nga karon sa kustodiya sa kapulisan kag ang isa sini nakapalagyo no gawa mga bulubugat at sumarlon kay Mante ang pag-failan sang kaso diri based ini sa testimonya sang ginakabig nga isa sa ginagamit o kung nag-stand as witness ang isa diri ang report nga aton sini nga nabato kagini sa Lunes ipalahayag ka ang mga pangalan kung ma-file ng kaso kaya ang report nga ang triggerman o kung ang gunman gid isa ini ka membro sang Philippine Army nga taga barangay Mambaso sa Lambunaw, Iloilo, Banwa sa Lambunaw. Iloilo. Ang isa naman diri sa ka Iskaa nga o kung isa ka civilian active auxiliary nga ini siya taga Sorman nga bansang probinsya sa Negros Occidental Bonin driver kag may ara nga taga siyudad ng Tiagay nga taga Barangay Rizal. Samtang may isa nga nakapalagyo nga dala pa to sa pag-file ng kaso. Da pagabay lang ang aton sinila nga taga City PNP nga di lang anay pag natupag-ihatag pa ang mga kompleto gid nga mga informasyon tungkol kay wala pa ma-file ang kaso. So sa Lunes pagkatapos sa ma-file ang kaso sinema inquest dinagon naton gid palayag no kung sino ini ang mga pangalan sa mga sospechado action Marlon. Sa mga ginaulat-ulat nato na kabahid man sa sini. Samtang isa kabahid sa operation diyan gin patigayon sa mga katapos sa kapulisan sini gina mga hapon sa siyudad sang Sagay sa Sitio Kabalawan Barangay Poblasyon 1 sa
sa diin ang suspect din kilala ni kay Roosevelt Milyar E. Villaseran alias Bert, 54 anyos sa ginada, residente sa Procroton sa Barangay Poblacion 2 sa siyudad ng Sagay. Sa report, isa di ka street level individual kag naka-engage sa pagbaligya sa illegal nga droga. That is why ngayon ang pamunuan mismo ni Police Major Albert C. ang drug bypass operation na nagresulta sa pagkadakop sining suspect na kuha niya position control ng isa ka heat shield transparent plastic sa siya nga maning bypass item na ginay siya ginapatihan nga siya bo kag may ara pagid 5 ka parang 100 piso bill nga bypass money nalakip na ang 4 pagid ka mga instant transparent sa siya nga sa diin mayroon man sa gina suspectuan nga siya bo. More or less mga 0.25 grams kag mga 1,700 dolar bili sa sining nakuha nga droga kag detinado karon. Ini ang ninibitan nga persona nga ginakop si Roosevelt Milyar sa bahin sang Sagay City PNP kay subject man nga pagapasakan sang kaso sa palabuton nga Lunes Action Marlon. So far, dira na nakapokus sa siyudad sa Sagay at doon sining mga balita motor sa Wayman ang siyudad sang Cadiz kag amuman ang Banwa sang Manapla kag Escalante. Mga balita nga doon gintutukan una sa balita una sa aksyon ni sa aksyon Roger Gutin the report sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Salamat Akson Roger, tuman ka talalupang doon nga development. May kaantaran sa pagtiro sa sining number 1 kagawad sa barangay Lopez Haina. Kagawad sa barangay councilor sa siyudad sang Sagay. May ara sang 3 na ka mga persona ang ginibitar. Kinakabigman nga mga ginatawag persons of interest sa siring kaso. May member Philippine Army. Bantayan buwas ang development sa ring balita. Las 10:38 hibalaunta insigida sa iluantang report naman ni Action Percival Villamor. From Northern Negros, lumpal kita insigida sa Southern Negros sa tipo naman nga balita. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Action Percival Villamor, Action Pers, may gabi sa report, please come in. Ngayong gabi Action Marlon kag subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol. Vehicular accident nga natabo sa highway sa barangay Hagimit, La Carlota City, Negros Occidental, alas 7 sang gabi. Ang biktima dire ginkilala sa kay Margarito Bali Datuhon, 42 anyos, kaga pumuloyo iya Action Marlon sang sitio Bukalan, barangay RSB, La Carlota City, Negros Occidental. Samtang iniya gadalagan si Margarito halin sa kanlaon padulong iya Action Marlon pa La Carlota. Ini siya nagamaniyo sang single nga motor. Kag may ginasundan ini siya Action Marlon sang isa ka tracking kargado man sang tubo. Samtang ini nga nagadalagan buot kuntani Action Marlon nga maga-overtake sa buli sang sa likod nga bahin sang tracking, malusot gid siya kaga git-git nga ma-overtake. So apang ang isa ka minibus nga nagahalin man dira sa siyudad sang Bacolod nga magapauli iya nga magabadulong sang pasayro padulong La Castellana. Ini wala man na talupangdan sang driver ang among motor kag sang naglapit na nakita sang driver nga gulpi gumawa sa buli sang tracking. Ini ang single nga motor nga ginamaniyo ni Margarito kag naglikaw iya ang minibus Action Marlon nga likawan ini ang single nga motor apang nalabot iya sang nawala nga bahin sa tubangan dira sang minibus sa may naibabaw nga bahin sang iyang suga ang sa headlight sang among minibus
kag nagbulid-bulid ukon nagbalintong ang amo nga singgol nga motor nga ginamaniyo iyas ni Margarito, kag nakita iya sang driver nga sang minibus nga nagtumba kag nagkayaon gid sa dalan sa among area dira sa barangay Hagimit. Ang biktima, ang driver sa minibus, ginkilala ini sa kay Carlito Alibo sa pumuluyo sang barangay Hagimit, Aksyon Marlon. Nagapangidaron sang 61 anyos amo ang driver sang minibus. So kay tawgan man dali sang rescue unit sa siyudad sang La Carlota. Apang pag-abot dira sa hospital sa siyudad sang La Carlota sa Don Salvador Benedicto Memorial Hospital, ginadiklara sa ating si Dr. Anson nga dead on arrival. So dinadto ang driver dira sa siyudad sang La Carlota, kag natigayon naton Aksyon Marlon na interview sang Aksyon Radio ang amo nga driver sang minibus nga nagabiyahe Bacolod, La Castellana. Ari ang porsyon sang tingog sang driver sang minibus. Ito ang driver sang ISIS. Oo. Paano siya ito? Di nag-mertek ng sir sa tracking. Nasugata ko. Oo. Intro tani sa may sa salakyan ko mo. Galing kay kumugin likaw ko sa kilid sa nakaigo ang single nga motor. Oo. Pag-igo dito sa kapoy pa nga. Bayang ko sir, kumugin tinaga po. Ito sugat ang emission tracking, either o kung sa gin-update position tracking, dito sa tanga mo, sa tuo, kaya kuya pagkanto mo ko sa Lagasyana, ito mo na natabo. So bali pagkanto ka Castellana, siya pagkanto sa may Parang tulog sa Palacaluta. So ang sundan niya nga tracking, may karga oo. Kailan sila kabilog nakita mo sa single ng motor? Tatlo sila kasi nagtanay. Nag-isa-isa single. Oo, hindi, ang duha may gangkas. Tapos ang bayi nga nagsigit, gani nga, uy, nag-overtake saya. Hindi, ang modo. Eh, dito lang ako nung nagalit sa Kanlaon. Nag-iniinom lang na ako na to. Na amo na natapo. So, sang time sa to galing nalapit na mo pa ito pag-iiguwa iya sa buli sa tracking. So, iway naman ko tris kay pang nag-disher. Hindi, kung ginwakli, kay kung huwag ko ginwakli, sa sintro sa may ulo ko. sa ulo. Ginwakli ko, para nga makasipte ko siya. Kali kay dapot ko sa Japon, biskin lugar nga nawakli mo. O kung nagapamdino may sigol sa kadasig siya nga dalagan. Ang salakyan, hindi mo ginasig? Hindi, driver lang ko. Driver ka? Oo. Hindi mo ginasig? Kay Jumaray Samson. Samson? Oo. Ikaw, sir, sa ano alam mo, sir? Si Carlito Alibo. Carlito Alibo. Taga-barangay. Lapit ka na kunaw. So mo ito ang tingog sa driver sa minibus nga si Carlito Alibo, 61 anyos sa barangay Hagimit, Aksyon Marlon. So ang biktima igo sa ulo, Aksyon Marlon, kagamo ang tunaan sa iya nga pagkadula sang hulab nga kabuhi. Pamuhili ang aton nga nakuha ikan diri sa siyudad sang Luta, kabilang sa kanyang tabul Pitansad, Teriya, kag Honorable Kagawad, ito sa Pantasang Barangay Robles. Ang inyo ka-aksyon, Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Salamat Aksyon Pers. Nag-standby naman sa Aksyon Stephen Presquito. Sa detalis ang natipon niyang balita. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Aksyon Steph, mayang gabi, please Kevin. Yes, Action Marlon. Strong ang rekomendasyon ni Mayor Rene Gustilos sa pagpatigay sa one-time, big-time operation nga tatlo ini kaadlaw nga gipatigayon upod sa Task Force Oplan COVID-19. Sa diin upod din ang aton kapulisan, ang mga barangay officials, barangay tanod, kag ang upod man ang members ng Philippine Army. Nga sa diin ang among one-time big-time operation sa pagpanakop ini Aksyon na Marlon sa mga nag-violate sa health protocol nga until now kadamo pa sa mga wala nagatuman wala nagapati
sa pag-suksok sang ilang mga face mask ug face shield diri mismo sa siyudad sa San Carlos. So gani nga ang one-time big time operation upod na ang sa panita kag pagpanakop sa mga violators ag even padikot ang drugs nga maara nga madakpan. So upod na ini siya. So amo ina karon nga ining gusto ni Mayor ni Gustilo kag sang mga barangay officials nga ipagahutan gid ini kay para gid nga mahagan-hagan ini nga kaso sa COVID-19 diri sa aton sa siyudad sa San Carlos kag o ang ini nga pag manubo ang ini nga ginatawag naton nga local transmission action na Marlon. So amoy na karon nga may ara na 60 ka mga persona ang nadakpan kag gini sila may ara nga gikaigo nga mga violations kani nga una nila nga offense ni Action Marlon may ara sila gikaigo nga multa no ang ikaduha hasta sa ikatatlo ini. So dira kag ang mga nag-violate nga hindi makabayad sang multa nila pwede sila mag-render sang ilang ginatawag nga magkuhan lamang ini sila Action Marlon ginatawag naton ini nang pagserbisyo na lang no kung ano nga pwede nga din sila ibutang public service no mag-render sila ina kung hindi sila makabayad sa ilang mga multa. So so far karon Action Marlon damo pagid no ang ginakadtuan sa aton nga mga ining mga contact tracers pagid nga gapadayon man sa gihapon sa ila trabaho nga ini sila ginhire sa aton local government para lang sa pag-continue sa contact tracing kay may isa diri ka bangko nga ginsirodan sa corona nga ang tungod nga may nagpositibo man. So isa ina karon nga even ang mga bangko karon Action na Marlon may kuha na sila karon no, tungod nga nag-umpisa na ini sa isa ka bangko karon. So may mga health protocols naman karon ginapatuman ng iban pang mga bangko nga wala pa sang kaso sang COVID-19. So may lamang inakron Action Marlon na itong report kalendari sa siyudad sa San Carlos. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon Stephen Pesquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Last yes, 48 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa ato sa nga pagkapanubalik, balikan taman ang italis ang report sa ato sa nga patrol. Action Night Patrol, magabalik pagkatapos gilaman sa di. Sa ato sa nga live stream, gamonitor si Risa Lee. Okay lang ni. Okay lang ni sa action Alray, okay lang ni sa nga nag-ano siya. Basta na okay lang tanaw lang. Sige, daw na utod siya. Sige ba? Okay, dari kita sa gamonitor sa live stream ho. Si Lonel sa Putin, good evening, Action Marlon watching sa Bacolod. Bacolod, shout out to Josur Salcido of Makati City. Alex Montesa, Sir Marlon patamyaw sa familia Panyes ang Purok 4 magsungay kag sa familia Silo sa barangay Nabulaw si Palay City. Si Maria Teresa D. Roque, good evening, pa-shout out kay Siopaw, happy birthday. Kag sa manghod ko, damo gid salamat sa pa-birthday niya. Si Badiding kag Tuto Melchi, gamonitor sila subong. Jolie Lavado, good evening. Christ, Carrie Paul Javier Tanatan, watching sa San Enrique, halong always, Sambalya. Jocelyn Calabaan, Martin Aliling, Edeline Ordinario Aliangan, good evening. Edgar Tanaya, watching from Candori, Cherry Duario, pinagusto lang karga overload. Uda mo na di kayo untat ng mga panakop sa mga overloading sang karga tubo. Aruli Fabulaga, Pagapulan, good evening.
Si Amy Esmeralda Dolido, OMG, hinablos ko ang Gadalaka Kerry watching from Hong Kong. Oy, hinablos ni Amy Esmeralda Dolido. No? Bingski Dagumboy. Si Atan Valierano watching from Fortune Town. Si Bonas Chris D. Simmer, may aksidente sa Mabini Dulid. Amo na kayo na respondihan sa patrola. Akso radyo lang to nakakadto sa area kayo na. Rodney Harder watching. Volontate Onyot, good evening. Elizabeth Malak Gamala, monitor. Si Rani Dalisay Ledesma, Akso Marlon watching live from La Carlota City. Si Emil Lopez, watching live from Barangay Tabunan Bago. Angelo Garde, watching live Barangay Takuling. Parok-orok sa pamilya Tiingko sa Greensville. Hambal ni Alex. Michael Hamili Chong, ano na tabo? Aksidente na sa Dulid Kaina. Corazon Villases Gayo, good evening Akso Marlon, I'm late. Okay lang, may problema. Ida Pulo, Akso Marlon watching listening my favorite radio station. God bless, keep safe, kindly greet following RSB teaching force in Principal Siembra in Polo family, especially Mario Polo. Chris Vilma Trias, East Home 3, Barangay Stefania. Greet ko lang, Azero Tesoro, Arsenio Trias family. Chris Vilma Trias, salamat gid. Okay, iban balikan taraman dugay-dugay.
Pabalik sa ato sa ring pagpangalagad, Action Night Patrol. Si Toto Alex Torres nagamonitor manda sa Action Night Patrol. Balikan tarang ato sa ring patrol, detalis ang natipon nga balita ni Action John Diaz. May drug bypass operation sa Plaza Publica sa syudad sa Bacolod. Action Night Patrol Field Reports. Action John, sa balik report please Kevin. Duwata na Action Mark ng mga bypass operation ang naluntad siling nga gabi ang isa bago gilamang gingkasa sang police station number 6 day sa area sa barangay 40 syudad sa Bacolod kung sa rin tatlo ka mga persona ang nadakpan, duha ka mga lalaki kag isa ka babae. Action Mar ang natabo sini diri kay saging kanilang bypass operation ang bana sining subject mismo. Action Art Action na Mars ang bypass operation ang nagpalagyo ini siya, no? Gina-check pa naton ang complete gidiyan nga ngalan kay pagwa o kung nagpagwa gila yon ang atong mga kapulisan sa area. Pero amo to nakapalagyo yung subjects ng bypass operation according sa mga kapulisan mas maguro nga for now itago ng anay tubtob nga nagapadayon pa ilang follow-up operation. Ginbili niya sila balay iya asawa dakpan kag duha ka mga dayo o kun abi nagkadtulad sila balay para magbakal o kun magsuyop sang ginasuspetsuan sa bu aksyon Marlon. Sa piyak kabahin sining nga gabi man nagkasasambay bas operation ng Bacolod City Police Office, City Drugs Enforcement Unit o kun BCPO CDU. Di man mismo ang pinakauling nga lugar kung sa din nila nadakpan ang subject sa may plaza publika sakop sa barangay 12 sa may Suad Bansang Bacolod. So sa team leaders ng BCPO CDU ang ilang subject ang si Mosquin Tampi, 31 anyos, residente sa barangay Alihis, Suad sa Bacolod, isa ini ka vendor ko nagabaligya sa isa ka mall diri man mismo sa may Suad sa Bacolod. Nadakpan man ining customer nga una ni Tampi nga si Raya Barani, 37 ang edad, residente sa barangay 26, Suad sa Bacolod. Action Mar na-recover diri sa ilag nga posisyon kag control ang ginabanta 102,000 pesos nga balor sa ginasuspetsuan Shabu. Pagpayag sa team leaders ng BCPO CDU, ang transaksyon nagluntad sa gwa sang isa ka mall diri sa Suad sa Bacolod. Nakamotek o galing ining subject na pulis ang uliyang yagigilagi na transaksyon nagpalagyo ini tubtob nga nakalabot dara sila sa area sang barangay 12 sa may plaza kung sa diin nagasunod-sunod mag-action Mar ining una nga customer ni Tampi. Tinadakpan sila kaya ni si Tampi ginakabig bilang high value target kumot nanligad din ang mga tuig 2019 nadakpan ini sining nga tuig 2020 naka-apply sa plea bargaining nakapalagyo. Action Mar kaya nakagwa ay liwat kini nagbaligya illegal nga droga. Subject na panganitan, di naman nga nadakpan sa same violation. RE 9165, Section 11, 511, 12. Oo. Subject na pandi si Muskin Tafi Itanggote, 31 years old, from Barangay Elihis. And may upod siya nga nadakpan na itong igina na si Noraya Barani Makabalang, 7 years old, sa barangay
Barangay 26, Bacolod City. Action man ang team leader sa BCPO CDO sa aton nga interview. Balita gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz o nasa sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Night Patrol Field Reports. Si Catalia Joey, monitor. Good evening, Action Marlon. Watching, listening is home 4. Keep safe. Si Kelly Jelly, good evening, Action Marlon. Stay safe, everyone. Damo accidents. It's Friday the 13th. Watching her live in USA. Stay safe, all Salvadorians, and to Mr. B-Boy Villasor of CMO Sectoral. Las 11, Dos Action Radio Philippine Standard Time. Action Night Patrol magabalik na naman buwas Sabado. Temporaryo nga magabiya sa sarigig ng mga triyon. Sa kalang sigihapon sa ato sa ring mga action unit reporters. Sa ato sa ring News Center Action and Defensor. Action John Diaz sa Patrol, Action Nixon Tahom, Action Percival Villamor, Stephen Presquito, Action Roger Goten. Opo na aton sa Technical Control Action Nelmar Madera with Action Elway Detalyos IT Experts. Ako naman sa alang sa regulang Anchorman Action Eric Magbanwa, Action na Marlon Henovaya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,